Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amo ni dulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw, August 3, 2026. 11 pilason sang maigo sang nagtala nga fireworks sa highlights sang kapistahan sang Kabangkalan. Congressman Javi Benitez nagapanawagan nga ipaiway ang away politika sa pakig-away sa RSSI nga peste. 29 ka mga registered voters sa Barangay 9 sa Bacolod ginapakaka sa listahan sang botante bangod ginaalegar hindi mga residente. Mangingisda patay matapos maigo sang kilat. Kag sa good vibes, 800 ka kilos ang kasag na paubo sa sulod sing 2 ka oras sa EB Magalona. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Baguio Luis, yara sa baybayin sung Isabela samtang ang habag at liwat magapapatrag sa Miyerkules. As of 4 p.m., yara na sa baybayin po na kon Isabela ang Baguio nga Luis. May kabaskugon ini nga 45 kilometers per hour tubtub 60 kilometers per hour kag nagagiho sa north-northwest ward direction nga may kadasigon nga 20 kilometers per hour. May mga area sa northern Luzon nga ginpaidalom na sa tropical cyclone wind signal number 1. Magalain-lain nga posible ini nga maglandfall sa Isabela Province subong nga gabi. Matapos makalandfall, mapalayo ini sa kadutaan kag posible nga mangin isa na lang ka LPA liwat. Magaisa ini sa isa pagid ka bagyo nga may international name nga Dolphin sa gwa sang PAR. Ini magaresulta sa mabunok nga ulan sa pila ka mga areas sa Luzon. Sa Miyerkules, habagat naman ang magadalas ng ulan sa amuman sa gihapon nga mga areas. Sa number 9, 1,000 ka toneladas ang lutak kag basura nakuha sa Kabalagnan Creek sa Pahanukoy sa Bacolod. Sa sulod sang 5 ka adlaw nga pagputput sa nga Bacolod City Engineer's Office sa Kabalagnan Creek sa Barangay Pahanukoy, nagdangat na sa 1,019 ka tonelada o kun 566 cubic meter ang lutak kag basura nga ila nakuha. Ginsiling ni City Engineer Loben Ceballos, isa ka long arm excavator kag isa ka amphibious backhoe nga ginbakal sang syudad ang gingamit sa amo nga operasyon. Ginsugdan sang CEO ang pagkakakas sang tanan nga higko sa amo nga creek matapos nga nag-awas ini sang gabi sang Hulyo 13 samtang nagabubo ang ulan. May mga balay sa kilid sang creek, rason nga tama ini kadelikado kung mag-awa. Suno kay Ceballos, ang rason sang pag-awas sadto amang mga build-up nga mga sagbot kag lutak sa creek nga nagapugong sa pag-ilig sang tubig. Sa karon ginhawanan na ini sang CEO kag ginpangkakas naman ang mga hilamon nga nagatubo sa creek nga isa man sa ginatudlo nga rason nga nagapugong sa tubig. Sa number 8, driver sang pick-up nga nagpalagyo nga wala nagbayad sa iya gintubong, ginapasungka sang LTO. Sa kuha sang closed circuit television o kun CCTV sang isa ka gasolinahan sa Barangay Alihis, Bacolod City, makita ang pagpalagyo sang isa ka brown nga pick-up truck matapos nga nagpatughong ini kag wala nagbayad. Ang insidente natabo sa tong Hulyo 17 kung sa diin ginaalegar nga nagpasalig ang driver nga mabayad gamit ang credit card. Apang samtang ginakuha sang gasoline boy ang terminal para sa card, gilayon man nga nagpalagyo ang salakyan. 7,800 pesos ang ginpatubong sang driver nga wala nabayaran. Nagdangat na sa igtalupangod sang Land Transportation Office
Negros Island region ang ininga insidente kag ila na ginapasungka ang suspetsado. Wala pa matupod na matungod sa otoridad kung sino ang driver bangod wala sang plaka ang ginamaneho sini nga pick-up truck. Ginpaandaman na sa LTO-NIR ang nasambit nga driver nga kung makilala na siya, handa ang ahensya nga i-revoke ang iyang driver's license kag i-impound ang salakyan nga yara sa video. Handa man magpasaka sang criminal charges ang LTO sa natungdan. Natapos na ang 24 oras ginhatag sang LTO-NIR sa driver. Apang wala pa sing impormasyon kung nakasungka gid man ini o kung wala. Sa number 7, mangingisda patay matapos maigo sang kilat. Nagapangisda ang 48 anyos nga lalaki sa maigo sang kilat sa Baybayon, sa Purok Banagan sa Barangay Tumungtong, Ibi Magalona, mga alas 3:30 sang hapon sang Biyernes. Gindala ang mangingisda sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. May mga sunog sa iya o kung sunog sa iya ulo ang biktima. Ginsiling ni Police Captain Giancarlo Manya, hepe sang Ibi Magalona PNP, nga mabaskog ang ulan sa nagluntad ang insidente. Sa tungation, may iban man nga mangingisda ang yara sa lawod, apa ang biktima lang ang naigo sang kilat suno sa hepe. Ini ang una nga beses ini nga tuig nga may napatay sa Ibi Magalona bangod sa igo sang kilat. Paalala lang po natin sa mga nangingisda po dito na pag may ganito pong malalakas na pag-ulan, pagkidlat, sana po maiwasan muna po natin yung pagpalaot para maiwasan po natin yung ganitong insidente, ma'am. Sa number 6, lalaki na sapwan nga patay matapos maanod sa suba. Nagakaagnas na ang bangkay sang 34 anyos nga lalaki sang siyang makitaan sa Binalbagan River, sakop sa barangay Makagahay sa Banwa sa Moises Padilla, mga launa 20 sang hapon sa Domingo, Agosto 2. Ginsiling ni Police Major Ryan Villasario, ang hepe sa Moises Padilla PNP, nakita ng biktima duha ka adlaw matapos siya nga anod sa suba sang Biyernes, Hulyo 31. Nagwa sa investigasyon nga nagpadulong sa suba ang biktima kag iya 23 anyos nga utod agud kuntani nga manguha sang isda gamit ang improvised electrocution fishing device. Nagatabok sila sa suba sang bulki lang, nagbulyada ang tubig kag sila ang ginanod. Nakasalba ra manghud kag nakaangkon sang minor injuries apang ang biktima ang nalumos. Mga isa man ka kilometro ang kalayoon sang lugar kung diin nasapwan ang biktima sa lugar nga siya ang naano. Actually, nag-aapon na siya na recover na ito, no? Ang bangkay. Ang natabo sila is sang 31 pa sila nag-lakat, no? Nag-ano sila sa pangurinti ni, no? Pangurinti ang tapos natahingan nga while cruise sa suba, nagdalus-dus ni ang suba, no? Ang kakusog sa tubig tungod nagaulan sa babaw, no? So ang duha ni ka managutod na sa baha. So ang isa ni ka utod ya naka-manage, no? Naka-manage nga nakasalba sa kawalingon. Apan ang isa ni nadula, no? Nadula hasta sang kagapon ng nakita. Sa number 5, 111 ka metric tons sang hazardous medical waste gikan sa mga ospital nga ginapadalagan sa probinsya ang tigayon nga nakolekta. Inisunod kay Provincial Administrator Rayfrondo Diaz ginagsiling man nga tigayon na ini na transport sa isa ka DNR accredited facility humalin June 1 o kung June tubtub August 1, 2026. Base sa report sang Team Pollution Control Officers sang Administrator's Office,
ang gin-dispose nga hazardous medical waste materials ang masobra na sa 3 ka dekada kagikan sa mga septic vaults kag waste storage sa mga provincial government-run hospitals sa Himamaylan, Kabankalan, La Carlota kag Isabela. Ginapasiguro ang proper disposal. Damlag pa, may initial clean-up na nga ginpatuman sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital, Cadiz District Hospital kag Valladolid District Hospital. Sa number 4, cell number 4 sa sanitary landfill sa Bacolod napuno na. Hindi na pwede mahabuyan sa basurang cell number 4 sa sanitary landfill sa Barangay Felisa, Bacolod City, bangod nagaawas na. Inaging pahayag ni City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga nagaserve man sa karon bilang officer in charge sa Bacolod Environment and Natural Resources Office o kun Benro. Sunod kay Mayo, ang kanamuon sa basura nga yara sa karon sa cell number 4 ang nagalapaw na sa projected capacity sini. Tubtub sa karon, wala pa sang Environmental Compliance Certificate o kun ECC ang among nga cell tungod may mga kulang pa ini nga mga dokumento. Ginklaro ni Mayo nga na-delay ang pagproseso sang ECC tungod wala pa makuhaan sang land use conversion ang duta nga ginatindugan sang nasambit nga cell. Sandig sa projected lifespan sang cell number 4, sang Disyembre pa sa tinalikdan nga tuig ini dapat nasirado. Apang tubtub sa karon, bukas pa gihapon. Tubtub nga wala pa sing ECC ang cell number 4, hindi pa man masugudan ang pagproseso sang ECC sang cell number 5 kag hindi pa man magamit. Sa Agosto 20, magapatigayon ang Environmental Management Bureau Negros Island Region sa isa ka public hearing sa Bacolod City Government Lobby para sa pag-grant ng ECC sang cell number 4. Hindi na gidya pwede madampingan ang cell number 4. Senator, detect cell number 5 operator. Ang cell number 5, from our point of view, dapat ma-operate na ginaya as soon as possible. No, kung sa lingwa, pag-ganit should have been operating yesterday. No, amo na ang status kagid subong. Kagang pinaka gina-considera diri sang syudad, muning gina-emphasize kini Mayor Greg, is ang public welfare at ang safety. Hindi lang sang mga nagaula, hindi lang sa mga pumuluyo naton, but especially even ang mga nagaubra dira sa landfill naton. Ang ECC sa Tungod wala pa ECC cell number 4, may challenges man sa pag-secure sa ECC sa cell number 5. That's the reality. No? Nga ginatrabaho, ginaton subong to fix things and to make things right moving forward. Sa number 3, 29 ka mga botante sa Barangay 9 sa Bacolod naging file ang petition for exclusions. Sunod kay Bacolod Comelec Officer Attorney Katrina Trino Kanya na baton sang ilang nga talatapan ang ilang nga kopya sang amo nga petition sadtong July 17. Yara nagkaroon pending sa korte ang amo nga petition for exclusion. Lakip na ang pagpapanaog sa desisyon ang diri. Sunod kay Kanya, non-residency ang basehan sang amo nga petition. Kung ano kadugay kag makapapanaog sa desisyon, suno kay Kanya, depende na sa korte. Sa pag-abot sa November 2 nga barangay kag SK election kag pananglitan nga wala pa sang desisyon, ang 29 tigan makaboto para sa amo nga piniliay. Sa piha ka bahin sarang na nga ma-download ang Certificate of Candidacy forms online suno sa Comelec. Sa September 28, magasugod ang filing sa symposium. Basta petition for exclusion, ang court na nasa naiya ang bahala Senada, kaya under na siya sa court ang exclusion natin. Yes, with the short period, ma-resolve na sa court.
depende sa court, no? Kung saan nila na ma-resolve. Kasi wala kami dahan basta sa exclusion. So ang court na siya ang ga-hear sila mga kaso. So until nga may resolution ng aton nga court, may decision ng court naton nga nag-hear sila no sa petition for exclusion, status quo naton ara sila sa aton nga list of voters. So kung depende na sa decision ng court whether i-grant ang exclusion, kung i-grant ang exclusion, makakas sila sa list of voters naton. Ito ano pa man grounds? Isama lang ang grounds na nila is in Isla Residentes ang Barangay 9. Sa number 2, science kag evidence-based whole of community approach ang ipatuman kontra sa RSSI outbreak. Mismo kay 3rd District Representative Javier Miguel Benitez nga nagpanawagan man nga ipaiway ang politika sa away kontra red striped soft-scale insect nga naghalit karon sa katubuhan. Sa Domingo, gin-convene ang Metro 3rd Sugar Stakeholders Meeting sa Talisay City para maplastar ang district-wide comprehensive operational framework para mapahagan-hagan kag ma-manage ang RSSI infestation. Ang pagsapo ng gintambungan sa mga tiglawas gikan sa mga government agencies, local government units, sugar mills, mga planter, farmers associations, barangay officials, researchers kag technical experts. Sila magadihon sa collective plan sa tuyo nga mapangapina ng mga katubuhan kag mapabilin ang palangabuyan kag mas mapabakod ang local sugar industry. Sa reports ng Sugar Regulatory Administration, 61,382 hectares sang katubuhan sa Negros Occidental o kung 32.25% ang apektado sa RSSI. 10,785 hectares diri ang yara sa 3rd District. Sunod kay Benitez, kinahanglan ng patod ng mga datos rason nga gintapman nila ang mga barangay officials. Importante diri is science and evidence-based kita. And then us as mga leaders will represent the institutions. So this is a whole of a community approach. Kaya aton nga gusto is to set politics aside and to really have a true problem and solution para get sa ating RSSI. Kagang ginhambal man kagina, which is we're very aware about 30 to 40% sa ating mga sugarcane farmers apektado sa RSSI. So this is not a light concern. Sang una, jutay pa lang, sang nadakpan sang last year, my provincial task force, but it is only once yan so dasig hindi man mag-spread. Kag sa number 1, 11 pilason sa maigo sang nagtalang ang fireworks sa highlights ng kapistahan sang Kabankanan. Makita sa video ni John Blair Hoplo ang pagtupa kag paglupok sa firecracker sa kilid sang stage samtang ginahiwat ang fireworks display nga kabahin sang highlights ang Kabuganaan Festival bilang selebrasyon sa ika-29 nga charter anniversary sang Kabankalan City, Domingo sang gabi. Sa video ni Responder 2.0, makita ang napulo ka lalaki kag isang babae nga nakaangkon sang minor injuries nga ginatagaan sang first aid sang katapos ng disaster risk reduction management personnel. Nalakip sa mga pilason among isa ka force multiplier. 3 ka sibilyan, 1 ka empleyado sa syudad, kag 6 ka crew sa sound system. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Gary Alan Resuma, ang hepe ng Kabankalan PNP, may mga firecrackers na wala naglupok sa babaw kag nahulog sa crowd, kundi ini naglupok. Gilayon man nga gindala sa ospital ang mga biktima.
Sino kay resuma, matapos mabulong ang mga pilason, sila nakagwa man sa ospital. Nasettle na sang organizers ang medical expenses sa mga pilason suno sa hete. Apisan sa natabo ginakabig sa gihapon sa kapulisan nga generally peaceful ang paghiwat sang charter anniversary pangud wala sila sang may na record nga major incident o kun dalagko nga krimen nga natabo. Pagpero sa aksidente na wala siya nag-expose sa babaw, ang ulong isa, and then ay nag-capture sa populated area sa kasang fireworks. So paglupok niya, may karatabahan sa mga damot na tao, ang motor naka-inflict sa 11 sa persons niya, naka-inflict ng mga minor burn injury, mga pilasto sa. Yung natalan na tagamas ang medical assistance right up. Sa amo sini generators po ni ang labo sa ato niya festival, wala man sa may mga incident nga do may nagpasaway sa ato niya crowd, wala. Ini siya, siyempre makonsider na ito nga incidente kami aragi sa mga fireworks. So, although bisa may arat na naman during, na tagamas ang assistance ng ato nga si Mandayon. Sa Good Vibes, sa sulod sang duha ka oras, naubos ang 800 kilos ng kasag sa unang nga Sabado night's Eat All You Can sang kasag sa EB Magalona. Wala pa man lasing sang hapon ginamat-amat na dagsa sa mga bisita ang banwa. Yaring report ni Romeo Subato. Halin sa higante nga steamer nga naka-standby sa covered court sang banwa. Ginahiwad ang mga luto na nga blue swimming crabs sa lamesa nga ginapilian sang kasag. Ginabutang ini sa paper plate sa mga empleyado sang banwa nga nag-volunteer nga magserbisyo. Diri na nagakuha sang ila nga mga kasag ang mga customer. Pinakauna nga nagabot sa plaza sang banwa sa Dayen kag Dan nga halin pa sa Bacolod City. Wala pala 5 sang hapon, nag-abot na sila para makasiguro nga makaambit sa 300 pesos nga eat all you can sang kasag. First time ni Dan maghapit sa proper mismo sang banwa. Di ba kamolin? Bacol. Amo lang gini ka to dito dito. Amo lang gini. Duha ka mo. Ang first time mo sa Magalona. Galabay lang ko dito. Subong lang ako ng dinner gini. Iban pa ka mo pod. Duha lang. Si Jonah Ferrer naman, last 3 pa lang sang hapon, naghalina sa Bacolod para mangasag. Una, nahambalan sila nga unahon anay ang mga nagpa-reserve pero ginmando ni Vice Mayor Marvin Malacon nga i-prioritize ang halin pa sa lagyo nga mga lugar. Gani amo na lang ang kalipay ni Jonah. Worth it ang iya pagpadulong dere. Okay ka na, ma'am? Makasulod ka na? Lipay-lipay ka, gid. Sure ball na. Sure ball ng kasag. Ang bulong ready na, ma'am. Ang bulong Maintenance ready na? Nakainom ka na ka na maintenance? Pila lang sila sa mga temprano pa. Ara na sa plaza sang EB Magalona sang Sabado para sa pinakaunang nga Sabado nights. Dagsa ang tao sa kada minuto. Halin pa sa mga lagyo nga mga lugar para mangasag. Antes pagid nagdamo ang tao, istorya ni Vice Mayor Malacon ang mga empleyado para magpasalamat para sa ila serbisyo, para sa banwa, kag para sa mga manugkasag nga apektado ang panangabuhian bangod sa pagban sang US sa blue crabs halin sa Pilipinas. Dapat atong bisita makumudang naton kag atong pasensya kag aton nga hospitality sa aton nga mga lokal turista. Ang ini nga ginobrat ang atikang sabat ini sa problema sa aton mga otoran nga sandig sa kasag. Wala untat ang gwa sulod sang tao kag pagkalas 7 sa gabi, mga 2 ka oras halin sa pagbukas, naubos ang 800 tanan ka kilo sang kasag. Nalipay si Mayor Matthew Malacon sa nanging turnout sang event pero nagpangayo man siya sang pasaylo sa mga wala makahingabot kag nagpromisa nga magaprepara sang 1 ka tonelada nga kasag next Saturday. Very big success, no? Pero ako, kapangayag ko sa pasensya. Kay actually gusto ko gid ma-accommodate sa tanan. May ba na galing pa sa laing na mga lugar, malayo pa nga mga lugar.
na why tagit na accommodate because na na dulaan na tas ang supply sa kasag for that day. So hopefully, rest assured sa next coming mga Saturday, we will be more prepared. We will prepare gid sa a much bigger na supply sa blue crabs para ma-accommodate as many as we can. Nagdangat sa 240,000 pesos ang benta nila sa kasag pa lang. Wala pa nadala diri ang iban nga mga pagkaon nga ginabaligya man sa area. Magapadayon pa ini sa tanan nga Sabado sang bulan sang Agosto para mabuligan ang mga yara sa industriya sang kasag sa Ibi Magalona. May iba naman nga nag-request nga kung tani, pwede, paniyaga pa lang may eat all you can nasang kasag pero magadepende initanan sa LGU kung masarangan pagid nila. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Damo man ko nakita ang kilala ko sa video ba. Congratulations sa successful nga Sabado night. And of course, kitang greet sa ating mga live viewers. Shout out sa ating mga live viewers. Ellie Carion, good afternoon. Watching from Purok, Sambag, Mandalagan, Bacolod City. Wendy Rose Santillan, good afternoon man sa imo. Gloria Bantigue, good afternoon Digicast, NIR. Kag Ma'am Barbara Mijares watching from Pulupandan. And of course, hello to Sir Romel Mahilom Galio. Kang mo yadong top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.